Sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 9, 2022. Nakitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal, kapasidad sa isa ka doktor sa Binalbagan Infirmary, gen question matapos na utod ang ulo sa bago bunag nga lapsag. Call center agent nga tuyo magalumpat na rescue. Sa mga nagapanguna nga balita national, incoming Security Advisor Carlos ginalantaw ang critical engagement sa China. Coco Levy Fund pwede na gamiton sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Standard Time, alas 6:17. Kagkaroon sa detanya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Dako nga palamang kutanon sa karon sa pamilya kun nga natabo nga nautod ang ulo sang ginbun-ag galapsag sang ilahi mata sa piyak nga lisensyado man nga doktor sa Binalbagan Infirmary ang nangamot sa pagpagwa. Sa exclusive interview sa Aksyon, Radyo Bacolod ginpahayag sang amay ni Nerissa nga nakibot na lamang sila sang ginpahibalo kag ginpakita sa iya ang ila wala na sang kabuhi nga apo kag wala pa sang ulo. Gina-question man sang amay kun nga wala ginrekomendar sang doktor ang gilayon nga pagsaylo sa ibang nga hospital nga ginalantaw makabulig kun tani agod mapagwa sang husto ang lapsag. Una diri kasubo kag nagapanawagan sang hustisya si Nerissa kag iyabana sa barangay Payabanwa sang Binalbagan matapos ginaligar ginbutong rason nga nautod ang ulo sang iya ginbunag nga lapsag. Nagwa sa report nga nagsira ang puwerta ni Nerissa sang ginatinguha nga mapagwa ang lapsag. Ginsaylo pa sa hospital sa syudad sang Kabankalan si Nerissa agud makuha ang ulo nga nabilin sa iya taguangkan paagi sa raspa. Ang batara, singari ay mo nga po. Ang kutara nanda, singari prula ulo. Uy, sukun nun yaman. Kung ulo, ang ulo, harap hesitan sing bata. Sa kanini pa. Sukun ko ang ulo. Hindi din sumong sinini, singa sa Bangkalan. Sukun lawas, ara sa kwan ang ulo. Ito sa ay nanong sa Bangkalan. Ang lawas, ara sa ano niya. Kung sinong doktor nagpabataw. May si doktor, pagunsan ko no. Kung si doktor, wala sa pakomplito pagwa. Ang kabahin sang pagpahayag sang amay ni Nerissa. Sa kaangot nga balita, nanindugan naman si Dr. Pearl Labagunsan sang Binalbagan Infirmary nga wala sang natabo nga pagbutong sa lapsag tuhay sa aligasyon sang Iloy nga ginalantaw rason sa pagkautod sa ulo sang iya bata. Sa interview sa Action Report sa afternoon edition, ginpahayag ni Pagunsan nga antes pa man ang tanan, una ginmonitor ang heartbeat sang bata. Natingala si Pagunsan tungod tama kadasig sang heartbeat, rason nga ginsaylo ang pasyente sa emergency room agud liwat ma-monitor kag mausisa. Nagwa nga hindi heartbeat sang lapsag ang nabatian kundi iya sang Iloy. Las 5 sang hapon, naglabor ang pasyente kag nagbatsyag ini sang hilanat subong man nagapalamugnaw. Ginaligar ni Pagunsan nga ginpabunan niya ang pasyente sa diin. Una, nagwa ang buli, sunod ang tiil, lawas kag inunlan apang nakitaan nga dunot na. Nakita man ni Pagunsan nga bluish na ang kolor sa lawas ang lapsag kag sang ginuusisa, halos hindi mabatsyagan ang liog sa taguangkan sang Iloy. Nagapati si Pagunsan nga nabinat ang liog, bangod una nga nagwa ang lawas kag tungod mahumok lamang, may posibilidad nga nautod. Sa piyak nga bahin, ginklaro man ni Pagunsan nga wala niya gilayon mapabalo sa himata ang sitwasyon sang pasyente tungod kinahanglan niya sa madasig nga desisyon bangod mamutang man sa alang-alang ang kabuhi sang Iloy. Nagpangayo naman sang pasaylo si Pagunsan sa pamilya apang para sa iya ginhimo niya ang tanan niya nga masarangan agud matungdan ang iya obligasyon bilang isa ka doktor. Sa iban nga balita lokal, na-rescue ang 22 anyos nga call center agent sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection Bacolod kag Police Station 3 kay nasang aga sang tuyo ini nga maglumpat sa ikalima nga panalgan sa BPO company nga iya ginatrabahuan sa Barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod. Suno kay Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Police Station 3 naglalugpayan sa nga rescuer ang call center agent nga ginaligar nagabatsyag or mayara sang depresyon. Nagwa man sa report nga nagpalala sang ginabatsyag sini amo ang pag-away nila sang iya nobya. Dugang pa ni Vargas, nagkalma lamang kag natulugan ang 22 anyos nga call center agent matapos ginhatagan ini sang bulong nga pampatulog. May problema to saya nga personal. Kaya wala naman sa naman ginhapit sa station kaya basi ma-aggravate. Ginrekta sa ila balay. Singin daw may injection niya nga bulong kasi gasupprehir na maging siya depression before pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kabahin sa pagpahayag ni
Ang kabayang sa pagpahayag ni Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Police Station number 3. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Santon Plus Gold, ang aton Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene. Action nga naga-monitor via Facebook Live sa kay si Sir Ray Flores Baryoga ba yung gabi dira sa imo sir Si Melvin Peñafiel, mayong gabi man, kag salamat sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Diding Alwamiento, si Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo, good evening. Si Dorotea Mero Villa Esther, mayong gabi man dira sa imo. Si Crystalline Sores Amador, Action, good PM. Ari la kami din naga-monitor Hacienda Carmen, Family Amador kag Bibot Amador kag John Ray Amador kag Roslyn Amador. Sige, salamat. Ay Ate Aki Meriman, dray sa Banwa sa Morsha. Salamat man sa pag-monitor. Si Sir Raymar Beranyo Lingoste, good evening. Naga-monitor sila from Barangay Hagimet, La Carlota City. Salamat, keep safe always and God bless. Ma'am Homa Lumena, good evening man. By the way, sa aton nga mga ka-action, try to check man sang akon nga Facebook page, ang Action and Defensor nga Facebook page. Diba? Activated na siya subong. Pwede man kamo dira makasend sang inyo nga stars. Abang-abang lang ta kay base may ara kita sa mga pa-promo, 'di ba? Kay lapit na lang mo ang tasubong June, July, August, pila na lang ka bulan, 'di ba? Kung updated ka mo updated ka mo sa tuigan nga ginapreparahan sang Action Radio, so for sure makarelate ka mo sang akon ginahambal nga malapit na lang. Sige, standby sa aton mga ka-action para sa dugang pagid nga detalye sang aton nga mga balita. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag sa detalye sang aton mga nagapanguna nga balita national, ginalantaw ni incoming National Security Advisor kon NSA Clarita Carlos nga ipadayon sang Marcos administration ang critical engagement sa China sa piyaksang tensyon sa West of Philippine Sea. Suno kay Carlos, isa sa ila ginistoryahan ni incoming President Ferdinand Marcos Jr. ang relasyon sa Pilipinas sa China. Kag patag ni Carlos ang kahulugan sang critical engagement among paghimo sang holistic framework nga nagakonsiderar sa tanan nga aspeto pareho sang political, economic, social kag cultural nga relasyon sang pungsod o kon sang pungsod sa China. Kag dugang pa ni Carlos, ang nasambit nga approach ang ginahimo man sa iban nga mga nasyon. Semana antes matapos ang termino, nag-issue si Presidente Rodrigo Duterte sang executive order nga nagahatag ligwa sa gobyerno agud gamiton ang multi-billion peso nga cocoa levy fund para buhion liwat kag i-modernize ang coconut industry sa Pilipinas. Hunyo 2, ginpermahan sa Presidente ang Executive Order No. 172 ukon Coconut Farmers and Industry Development Plan nga manginbasihan sa pag-usar sang 75 billion pesos nga cocoa levy fund para sa nagkalain-lain nga programa kag proyekto. Tuyo sini amo nga mapasaka ang overall productivity kag income sa mga manugtanom sang lubi, makatibawas sa kapigaduhon kag malabot ang handom nga rehabilitasyon kag modernisasyon sang coconut industry. Nasaad man sa EO nga ginamanduan ng Philippine Coconut Authority kag iban pa nga ahensya nga ipatuman ang plano nga iga-update sa kada 5 ka tuig
kag subject sa approval sang presidente. Nasa balita, nasa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Inyo ginpamatian ang kabugasan nga detalye sang aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 9, tuig 2022. Sa liwatan nyo tag balita, Aksyon and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.